Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala ka mo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong sa bilangon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Si Mama, hinali ko naman siya nga nadumduman. Mama, kung ari ka lang diri, masabat mo dayon ang mga pamangkot ko. Kung bala, matuod ang ginasiling love at first sight. Kay subong ko lang inabatyagan si isa ka lalaki. Ma, kung wala ka tani badula sa amon. Kung tani, kung wala mo lang kami kinbayaan. Ang matuod, nakamove on ako sa kamatayon ni Mama. Apang, hindi gihapon madula sa ako ng kasubo kung madumduman ko siya. Kinakahidlawan ko gihapon siya. Ma, paano gali ko nagahigugma ako sa iya? Ma, hindi ako gusto nga masakitan. Basi kung hindi ko madala, kagbuhatan ko man ang ginbuhat mo. Nang? Nga nagahibi ka? Ha? Wala. Wala. Na-miss ko lang si Mamay. Nga gali nga ari ka diri.
Mamangkod lang kung tani ako sa imo nang. Kun nga nga naulihi ka kaina sa meeting. Nakaibalo ka bala? Nga akig katama si Papa sa imo nang. Hindi bala. Ginremind ko na ikaw bahin dira. Rita, nakadumdum ka sang lalaki nga nagadulong sa akon sang nagligan nga si Mana. Atong pigado nga jeepney driver? Oo, natandaan ko siya nang. Nga man. Rita, hindi ka maghambal sang amo sina. Nangin matapobre ka na, pareho kay Papa. Ha? O nga ahaw. Ano ang ara sa mo nga jeepney driver? Sa banta ko, in love ako sa iya. Nang? Abi mo nang, nalipay gid ako para sa imo. Sa katapusan, nagigugma ka gid man. Abi ko gani anay kun bato na ang kasing-kasing mo. Mamon man gali. Rita, salamat ha. Salamat kay nahangpan mo ako. Pero maghalong ka lang kay Papa nang ha. Nagapangaluyag na bala siya sa imo nang? Wala ako makahibalo. Pero ginako na niya sa akon nga gusto niya ako. Kag-abi mo, kaina, sang nagaupod kami, daw abnormal ang pitik sang kasing-kasing ko. Kag masami ko siya nga ginapaminsar, sugod sang gabi nga gindulong niya ako. Kag kuntani, matuon ang ginasiling niya, nga may balatyagon siya sa akon, para hindi na ako magduwa-duwas ang feelings ko. Rita, kanami gali ko nagahigugma ka, no? Wala gid ako maguna-una nga mahulog dayon ang akong buot sa iya. Bisan sa malipot lang at tiun sang abon nga pag-upod. Amoy nang ginasiling nang nga love at first sight. Siya sigurong kaupod mo, no? Kung nga na late ka sa meeting. Oo. Wow, ha? Do bagets ka ba? Sige na. Magsunod din sa kwarto mo. Kahimali mo. Basi buwas. In love ka man kasubong ko. Ha? How I wish nang. Ay, sino galingalan niya? Ricardo. Damgo? Gindamgo ko si Mama? Kagsano sa iya? Ginakahilawan niya ako nga mahakos. Kag ano atong ginsiling niya? Magpakabakod ko na ako? Kag niya sa gusto nga sundon ko ang ginbuhat niya. Pila ka tuig nang nakaligad. Ano ang rason? Hindi. Damgo na nga to. Bunga na nga to sang akon katulugon. Kag hindi ko mabuhat ang ari sa una-una ko. Ang buot niya silingon. Hindi matabo nga buhaton ko, ina. Hindi ako maghikog. Never. Aga na. Mabangon na ako sa paghimos. Temprano pa ako malakat sa opisina.
Kinahanglan matapos kong akon mga ulobrahon. Sa sina, may oras pa ako para sa pagkitaay namon ni Ricardo kung off na ako sa opisina. Ricardo, makitaay kita liwat buwas. Anong hambalan na Tonday Conchita? Manong, mga baita niya ako sa imo. Ano bala inainday? Makitaay kami karon ni Ricardo. Kagbasi kung madugayan ako kag makabalik sa opisina. Palihog. Hulaton mo lang ako sa parking area, ha? Aba, oo, day. Inaman lang gali. Hindi ko maghalin tub-tub nga hindi ka makaabot Kag makaupod kita pa uli. May isa pa gid. Ano ina, day? Hindi kagin maginambit kay Papa. Sang bahin sa amo ni Ricardo, ha? Makasalig ka, day, Matuod, Konsing? Ginabaton mo na ang pagigugma ko? Oo. Kabay, nga hindi mo pagampangan ang balatyagon ko. Kag hindi ka maghimo sang bagay, nga hinulsulan ko. Hinulsulan ko ang pagbaton ko sa imo. Pangako. Kani ka, Diin, basta lang. Apangantis kita magadto dito. Kinanglan nanay nga tabunan kong imo mga mata. ano? Kinahanglan pagid bala ina? Sige lang bala. Sorpresa ko ini sa imo. Ano bala ina? May sorpresa bala nga ginasugi dayon? Anay ka, kay kuwaon ko nga kumpanyo Amoy nang itabon ko sa imo mga mata. Sa diin na bala kita. Kadayaon sa imo Gintabunan mo gid ang akon mga mata. Ari kita sa park. Abang dito kita makadto sa ginasiling ko nga sorpresa ko sa imo. Kari ka, alalayan ko ikaw pakadto dito. Nagdulog kita. Ari na kita. Madali lang kay hukson kong tabon sa mga mata mo. Ara na. Wala na sang tabon ang imo mga mata. Karon, magtulok ka sa palibot. Wow! Ari kita sa isa ka lugar nga madamo sa mga pispis, mga lovebirds, kag nagkalain-lain ang ila mga kulor. Nagustuhan mo? Siyempre, bago lang ako nakahibalo nga may amo sinidri sa park nga ini. Kag sa tabok, may nagabaligya nga mga street foods. Kag sa mga bangko, sa bangko nga simento sa gwa, may mga nagapungko man nga mga tao. May ara nga babayi kag lalaki, nagatugpat sila sa pagpungko. Kung hindi ako magsala, mga magkahagugma man na sila. Gusto ka? Amoy na kun nga ginatawag ang bayan nga ini. Nga Lover's Lane. Ay, wow! Hindi ko man nabi ikaw madalas sa malahalon nga mga restaurant mo. At least, diri sa doog nga ini, mapahalipay ko ikaw. Labaw sa tanan, malahalon sa ako ng lugar nga ini. Tungod kabahin ini sang lugar nga sa diin, diri kita nagkitahay. Ricardo, hindi man malahalon sa aton kung diin kita. Ang importante,
nga kaupod ko ikaw. Bisan di ino pa ako dalon. Malipayon ako. Basta kaupod ko ng ikaw. Kunching, sigurado ka na bala sa pagbaton mo sa pagigugma ko? Ba, ginhalukan mo ako sa bibig? Ayhan, nasapat na sang halo ko nga ina ang pamangkot mo. Kunching? Yes! Yes! Hoy! At tingog mo! Nalipay lang ako eh. Nalipay lang ako, Kunching. Madali lang ha. May kwao na ako sa akong bag. Aryo, ginhimo ko gini para sa imo. Drawing nga nabutang sa picture frame? Kag, do ka pispis ang nagahulon sa isa lang kasanga? Ang isa, may nasulat nga ngalan ko. Kag ang isa, ngalan mo man? Nagustuhan mo bala? Aba oo! Katahom sa pag-drawing. Kanami isang kulor. Madamo gin nga salamat, Ricardo, ha? Wala sa nga naman, Kunching. Mahal ko gid ikaw. Ikaw man. Mahal ko man ikaw, Ricardo. Mahal nga mahal. Si Rumi na siguro ini. Buksan ko na lang ang perta. Choy? Uy! Nakailis ka, Lisa. Sa diyan ka bala makanto? Dali, magsulod ka. Salamat, gid Choy. Dali ka. Magpungko ka. Salamat, Choy, ha? May date ka siguro ay. Aba, wala, Choy, ah. Drigid man ang tuyo ko sa inyo, ah. Uti, nga nakapurmada kagid. Kag para kay sino ang cake nga dala mo? Si Choy, bala mo. Kung may birthday lang gali ang dapat nga magpurma, Choy. Paano ako sinakaroon makapamana kung simple lang perming ginasuksok ko, Choy? Para sa inyo ang cake nga dala ko, Choy. Ha? Ingaahaw? Ano ang okasyon? Kay tampad ko tani sa anak mo, Choy. Kung ano ang matuod ko nga balatyagon sa iya. Abi mo, Lisa. Kung ako lang ang masunod, subong mismo, ipakasal ko ikaw sa akon anak. Matuod ka, Choy? Oo. Tungod mabuot ka nga bata. Madinumdumon. Kag makahibalo magdiskarte sa kabuhi. Salamat, gid Choy, ha? Madugay na kamo nga mag-abyan sa akon anak. Kag may salig na ako sa imo. Ugaling. Ugaling ano, Choy? Mahal mo siya. Apang wala ina nagakahulugan. Nga kamugid ang magadayunay sa ulihi. Mabudlay higugmaw ng isa katawo nga sa lain nagatulok. Choy? Magabian sa dagarinyo,
sa pagkamati ang magamatahumang sa pon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! San o ikaw ulihin nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamat. #1 Mas Paradyo Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinuga nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me.
and I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysay ni Jerly, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton paratuntunan, Once There Was a Love, sa kasaysayan. Inosente nga kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. Salamat. Nakaabot ako dayon sa highway. Kinag-shortcut ako. Madulog ako sa kahoy ngayon ah. Ay na. Manawag ako diri sa bike. Ara na. Isandig ko ini sa dako nga puno sang kahoy. Nana, ara na. Mapungko ako diri sa dako nga bato. Diri sini malabay si Ivan. Kag sigurado nga makita niya ako. Kag may napinsara na ako nga ibalibad kung pamangkuto niya ako. May nagapadulo nga salakyan. Ila na ina ni Ivan. Mawib ako nagdiretsyo lang. Kagkadasig sang pagpadalagan. Ay, wala bala ako nakita ni Ivan. Nagtulog ang salakyan sa malayo. Nagtulog ang salakyan sa atubang ko. Ay, makadto ako sa driver's seat Ara, ginpapanaog na niya ang kristal sa bintana. Ginatulok lang niya ako. Kakakwan. Gusto ko lang nga pasalamatan ka sa bracelet ngayon Dutay pa ka panahon. May matag na sa imo sang malahalon nga singsing. Hindi ko ya pagbatunon. Nga Hindi matag ang ginbutang mo sa sulat. Kung isiling ko sa imo nga hulaton mo ako, mangin unfair ina para sa ato nga duha. Ilabi na sa imo. Hindi ako makaibalo, Jer. Hindi ko mahangpan ang ginabatsyag ko. Ang masiling ko lang, gingamo mo nga kon kay Sipan. Sugod sang hapon nga to. Kabisan masarangan ko nga hatagan sang labor ang feelings ko nga to. Hindi gihapon maging madali. Hindi ba na? Siguro. Pero gusto ko gihapon isiling nga mahulat ako. Ginasiling mo lang ina. Tungod bata ka pa. Bata pa matuod ako. Apang nagsulat ka. Kag mahulat ako, Ivan. Jerly, wala ako sang mapangako sa imo. Wala ko ginapangayo ang pangako mo. Siling mo gani, isalig na lang naton sa panahon kag kapalaran. Ang buot bala silingon sina. Nga akon ka na subong? You're my girl now? Kag hindi ka na magbaton sang iban nga manog pangaluyag? Bisan, magtulok pa sa ila. Hindi ko na ipagbuhaton. Jerly, sweetheart. Kinpalapit niya sa bintana ang iya nawong. Kag daw gusto niya nga halukan ako. Ipalapit ko man ang ako nawong sa iya. Ivan. Sweetheart. Kinalok
kaniya ako sa akon mga bibig. Hatagan ko ikaw sa manami pagidirang halok sa pagbalik ko. Kag hindi ka magpahalok sa kaibisan sino, ha? Promise, Ivan. Bye, sweetheart. Bye. Don't expect letters. Just cards, okay? Okay. Oh. Ginpataas na niya ang kristal sa bintana. Oh, ato na siya. Hulaton ko na lang nga madula sa akon panulok ang iya nga salakyan. Kag amo man ang pagbalin diri. Duha ka bulan man, kag nakabaton ako sang card halin kay Ivan. Simple lang ini nga pangamusta. Apang hindi ko siya mabalusan. Tungod wala man ini sang naputang nga return address. Mayo manggani Para nga hindi mamangkot sa akon sila ni daddy kag mami. Panangit na sila makabaton sini. Ay, husto! May nadumduman na ako. Pangabayon ko na lang ang kartero Nga sa eskwelahan na lang idulong. Para nga wala na ako sang kabalakan pa. Nakabato naman ako sang card halin kay Ivan. Ay, basahon ko ini Ara na. Hi. Nag-review class kami subong. Kaupod ko si Sabrina. Kay nakasulod man siya sa company bilang chemist. Miss you so much. Ay, para sa akon, amo ining pinakamalain nga balita nga nabaton ko halin kay Ivan. Ang mag-upod sila nga duha ni Sabrina. Sa isa lang mismo kaulubrahan. Apang ano ang mahimo ko? Kalayo sa akon, kalayo sa Manila. Ivan, kung tani, wala mo na lang ako ginsugiran nga nagaupod dili kamutira ni Sabrina. Sigurado nga batyagon ko kinini. Sigurado, gid. Sis, may sugit ako sa imo. Oh, ano ina nung? Nga daw excited ka gidaw?
Nakapasar si Migo Ivan sa board exam bilang chemical engineer. Kagamo mo si Sabrina. Kag may party nga hiwaton sa ila sa Sabado. Mapahuli sa diri. Kag imbitado kita sis. Kag natural, updon ko man si Leia. Ano, gusto mo ba lang mag-upod? Siyempre eh. Makaligad ang 2 ka tuig. Amo pa lang kag makapahuli sa diri, no? Kag kinakilawan ko man siya nga makita. Nabudlayan na kita ko magpangita sang bayo. Nasuksukon ko sa Sabado. Nahuya ako magatubang sa mga Manila girls na nakilala ni Ivan dito. Ay, bahala na. Tinguhaon ko nga hindi man ako maulihi sa ila. Kagmangin matahom ako sa panulok ni Ivan. Ikaw makita. Nga nakalambot sa amos ni kadugay ang pagpangita mo sang bayo mo, iha. Aba, kadamo na sa natumpok ang mga bayo mo sa kama, ho? Wala ka pa sang may napilian? Amuin ang una nga party. Nakaduan ko. Makaligad ang 2 ka tuig, mami. Kung sa bagay. Abi mo, nalipay kami ni daddy mo. Tungod nagpangako ka sa amon nga hindi ka magbaton sang manog pangaluyag tubtob hindi ka makatapos sang imo nga pagtuon. Kag wala ka lang makahibalo kung sa ano kami napahalipay ninyo. Kamo pirmi ni manong mo ang ginahabala namo ni daddy mo kada gabi. Pareho kamo nga nagpangako. Kag pareho man kamo nga nagatinguha nga tumanon ang inyo pangako. Okay lang, mami, Wala ako sa naluyagan, bisan isa sa nagapangaluyag sa akon. Kaghandom ko gid nga makatapos ako sa college, mami. Anak, matahom ka. Kag matuod ba lang wala ka sang ginalikom sa amon ni daddy mo? Si mami pala mo. Kung tani, may nagbalita na sa inyo Kung sa bagay. Sige na. Padayunan na ginabuhat mo nga pagpili sang bayo nga sulubon mo. Nakita ko nga nag-abot ng salakyan ni Ivan. Dunganay man lang gali kami nga nag-abot dire. Wato na. Nagpanaog na siya.
Hindi. Kaupod niya sa salakyan si Sabrina. Kag daw fashion model siya sa ginasuksok niya. Ay, hinali lang nga nagdula ang excitement ko nga makita si Ivan. Daw trapo lang ako kung ikumparar kay Sabrina. Bisan pa nga, pila ka oras ako nga nagatubang sa espeho kaina. Hindi. Si Sabrina, naghako siya sa kay Ivan. Kag naghalukanay pa sila sa atubang sa madamo nga bisita. Ani, kulamon ko ani sa lakyan mo, ha? Makaulo na ako sa makadali. Pabalik na ako. Honey? Gintawag niyang honey si Ivan. Congrats, Migs. Full-fledged chemical engineer ka na gid subong, ha? Migs, magluwas kay Sabrina, mga pila na ihan ang chicks naton subong. Abaw, pilyo kagid balamig mo. Hi, Leia. Kamu pa palagi po ni Albert? Yes, Mig. Nahok na gid. Hindi na kita ko makapalag pa sa iya. Aba. Amo gali, Ano pang ginahulat ninyo, Dira? Dali na kamo, Diri. Handa na ang panyapon. Sige na. Dali na kamo. Jordy, Leia, dali na. Dali. Dali. Kinagpayan niya ako. Kamusta ka na? Hindi kaya magsabat. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Is this goodbye? Mga biyanso na gid ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Charlie, ngayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Inosente nga kasing-kasing. Direksyon, Marnie Mungkal. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones.
Tala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Tips sagod malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ginbilin, nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, baby. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos.
sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling still the same for you. Kasakit sa ulo ko. Apang hindi ako magpahilom na nakabugtaw na ako. Kinahanglan nga makahimo ako sang paagi na makapalagyo. Apang saan mga paagi? Nakahibalo ako nga hindi ako pagtugta ni Danny Boy na mabuhi pa. Kung amo inang mando si Ine Sherwin, kag bisan mabuhi pa ako, hindi siya magtugot na mabuhi ako liwat. Ay, patod ka madulaan sang iloy si Michael. Diyos ko, anong buhaton ko? Mabuhi ako o kung hindi, amo man gihapon ang matabo. Hindi magtugot si Sherwin nga mabuhi kami nga mag-iloy. Diyos ko, kung ano man ang matapos sa akon. Hindi lang pag itugot ka maumid ang akon anak. Kakapo man si Ellen. Wala sang maatipan sa akon anak. Kung wala na si Ellen, ang akon mahirap na apyan. Kag ginakabig ko nga daw isa ka utod. Boss, abi pahinay-hinay lang si Jutay sa lakyan, be. Basi kung kita pa karon ang malintian kung madisgrasya kita. Ari na sa ato ng babaeng inapangita ni Busing. Wala na ni sa problema. Naninahay lang pagpadalagan sang salakyan. Eh, basi kung maaksidente pa kita. Kinahanglan makaabot na lang kita kay Boss Sherwin. Kay makuha na to ng ibayad niya sa aton nga dako kayo. Kinahanglan ko sa bungang kwarta eh. Atat na ako. Oh, ba, animal. May nag-overtake nga isa ka auto, ho? Hindi. Ginadot-dot iniyang iya auto sa ato, no? Gago. Hoy! Maglikaw ka! Likaw! Ba, Busing, ginapaumulan ka niya, ho? Utarantado ka! Ari mo giday. Oh, ha? Tuduhan ko. Ma-overtake ako sa iya, ha? Amo na ini kinakalat ko. Amo na ini. Malumpat ako kung nag-overtake siya. Bapala na. Kinahanglan niya makahalin ako sa ilang duha. Karon na, buksan ko ang perta kung maglumpat. Nalingaw sila nga duha sa pagsugilanon. Buksan ko na. Karon, malumpat ako! Madulog ako! Animal gid naglumpat siya. Kang nakita ko gid ang pagtupa niya sa duta. Nagumpok siya kang nagligid sa bahay niya to. Tipiho nga patay na siya. Gago! Siguro ha? Boss, hindi pwede nga magpanaaw kita sa salakyan. Kag pangitao naton kung sa diin siya nagtupa. Kayo ho, nagtawa pala ho. Nana, kapati kasi na. Uy. Nagpapanirbato na sila. Mahalin na lang kita, Tribusing. Budlay na nga maumit pa kita. Sige na lang gani. Pandarang ko sa lakyan. Patay ng babae nga to, boss. Wala na siyang tsansa nga mabuhi pa siya. Nakaibalo ko nga patay na siya. Yan amo na lang ang isugin naton kay Boss Sherwin. Nga nga wala mo sa pagbantayan sa maayo. Di kay lipong man to siya. Ikaw ikaw malipong nga gago ka.
Kanami sang gabi. Masanag kay damo bituon. Timing gini sa pagkuha sa malaragway sa mga sapat kong gabi. Amo niyang akon habi bilang photographer eh. Nagakuha ako sa malaragway sa mga sapat o kung sa mga insekto. Kagbisan paano, makwartahan ko ini kung ipadala ko sa mga magasin. Kag nagakalingaw ako sa akon habi nga ini. Oh, ba? Ano ina? Hindi sapat na nakita ko nga ina sa kanala. Ba? Isa ka babae? Dugoon siya? O hindi? Patay na bala ini? Saan lang siya nahulog sa kanal nga ini man? Ani ka, kay kapon kong iyaliog. Ba? May nabatsyagan ako nga nagapitik. Buhi pa siya. Ay, kuna mo. Tawgon kong bana ko ah. Kinahanglan nga tawgan siya sa ambulansya sa bonggid. Din ako. Anong natabo? May nagatulog sa akon. Kag nakita ko ang doktor na nagatamod sa akon. Maayo ka nakabugtaw ka na. Karon mahimo mo bala nga mahakwat ang duha mo ka mga tiil kag duha ka kamot? Oo, doktor. Good. Very good. Nahakwat mo ng duha mo ka mga tiil kag kamot. Mapalaron kang nakita ka sa isa ka photographer nga nagabaro-uro sa higat. Kag kung nadugayan ka pa, sigurado nga napatay ka na sa tugnaw. Tugod ka mo na sang dugo nga nadula sa imo. Anay ka, nakadumdum ka bala kung ano natabo sa imo kung nga ang aksidente ka? Ang mga pulis, nagahandom nga mag-interview sa imo kung mag-ayo ka na. Sa diin ako. Well, ari ka na din sa ospital, City Hospital. Malayan ang kahintangan mo. Kaga, amoy na kung nga gindulong kanila diri. Na-dislocate ang imo abaga, kag nabali ang duha mo ka mga kamot. Kagang tula naman sa imo kumanagko, hindi na inabatabangan, gani nga ginutod na lang ini. Kag wala ka na sang tudlo sa kumanagko. Wala kami sa mahimo kundi nga utdon ang mga tudlo. Okay lang. Nakahibala ako. Na kung hindi ko pagbuhaton ato, mapatay ako. Apang bisan paano, naisahan ko si Sherwin. At least, luwas ang akon anak. Ang akon palangka nga anak. Wala na ako sang kumalagko. Apang kadyutay sinangabutang para sa kaluwasan sang akon anak. Ang akon guya. Ano natabo sa akon guya, doktor? Ang akon guya. Ano natabo sa akon guya? May ginhimo na kami nga isa ka operasyon para sa imo sa pihak mga guya kag liog. Kaga pwede na makuha ganing bandage sila eh. Kaga para magkahibalo kita kung bala maayo na gilini sa lubos. Diyos ko! Anong natabo sa ako na wong? Nabatyagan ko nga sa magtupa ako sa dalan. Naggasgas ang tuman ang ako na wong. Ugaling nagligid ako pakadto sa kanal. Kag nakahibalo ako nga nagdugang pagid ang damage ni sa mahulog ako sa kanal. Diyos ko! Hindi man pag itugot ka makaangkon sa malaway nga pinalian ng ako na wong. Hindi man.
Amo na inang katapusan nga dressing nga nagtupa sa basin. Nurse, magkuha ka sa espeho palihog. Yes, doktor. Diyos ko, ano ayan ang natabo sa ako na wong? Nahadlok ako sa ako nga makita kung magtulog ako sa espeho. Nahadlok ako mamangkot sa doktor. Nahadlok ako. Ang imo dulunggan nga isa, jutaya na lang ina nga mahukas. Pero maayo lagi sa lubos ang dulunggan mo, subong. Kag wala man maapektuhan ang palamatinaan mo. Kag kung parte naman sa imo pinalian, wala ko sa masiling kundi nga ginhimo man namon ang tanan. Primero man lang inang malaway sa panulog mo. Apang kung magdugay naman, medyo mapanas naman ina. Pamulay na masiling ko sa imo. Ari na ang espeho, doktor. Ihatag sa iya palihog, nurse. Aring espeho, tanawain ng pinalian sang pilas mo sa kilid sang imo na wong. Abi, Diyos ko, kalaway, kalaway na sa akon, kalaway gid, kalaway gid. Tanawaliwat ang dagway mo. Tanawa kon daw ano kaayo ang pag-opera sa imo sang doktor. Gintahi ni naliwat ang imo dulunggan. Kag ginrepair ang imo nga damage. Matuod ng may scars ang kilid sang imo nawong. Apang sa madugay, magaayo na ina. Kag matabunan sa makeup. Kag hindi na ina mahibalaan nga may pinadian ang imo nawong. Ari ba mo? Ari ang espeho, ma'am. Tanawa abiliwat? Oo, nurse. Salamat, gid. Kag salamat man sa imo, doktor. Kalaing gisang ako na wong. Kagsang ako liog. Apang nagapati ako sa ginsiling sang nurse. Sa kadugayon, mapali ini. Kag matabunan sang makeup. Kag luwas sinha. Luwas ang akon anak kag si Ellen sa katalagmaan. Amoy nang malahalon sa tanan. Amo ina ang malahalon sa tanan. Nakapeo ka, Danny Boy? Oo, bossing. Patay na siya. Patay na ang imo ginakaugtan nga babae. Kaya hindi na siya makatublag pa sa imo. Kag parte naman sa iya anak, nagsugid siya kundi nato. Ginpaadoptar niya, bossing. Amo gali? Oo. Kadasig siya magsugid kundi ng yanak. Pero ang imong ginakaugtan wala na. Tipok na. Kung amo, hindi na naton mahibalaan kung diin na ang bata. Kag kung sino ang nag-adoptar sa iya. Amo matuod, bossing. Wala ko makaibalo kung sino nag-adapt eh. Pero kung gusto mo, suguran ko na sa pagpangita. Hindi na. Babae na lang ang bastardo nga ato. Apang
Madamo pa ako sang bulhaton. Kung na mo bossing, bayaran mo na kami. May ginbaldog bala ako sa akon balayran? Ha? Ay, wala bossing eh. Kuna mo, maghulat ka. Kaysa hindi madugay, makakamol ka na sang kwarta. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Oh yeah. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batilwan Navat. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo!